as a general rule, dapat. In fact, kung tanawon ta, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending issue sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa atong city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Mayong aga Bacolod, mayong aga Negros Occidental. Welcome sa isa naman kabahin sa inyo ginahulat nga programa kon Domingo, ang Istorya Espesyal. Ini naman ang inyo kubos nga alagad, Mark Salanga. Good morning, syudad sang Bacolod. Inisigap niyo ko sa alagad Konsehal Israel Ising sa Langga. Mayong aga man sa station manager, no na di mala magbana news chief, Aksyon Rex Cantong kag sa tanan nga tagpalamati isang aksyon, Radyo Bacolod nung Henry Espolgar. Good morning, JM. Maayong aga kag sa tanan-tanan nga nag-monitor subong sa ilang mga transistor radio, sa mga radyo nga nagatutok sa karon Domingo nga adlaw. Family Day sang aton nga mga pumuluyo sang syudad sang Bacolod. Damo kita sang topic. Ang mga topic tabla kansulor halos hindi maubos every time kay ginakulang ang isa ka oras, pero try naton karon tutukan kay madamo kita karon sang mga interesting stories nga istoryahan like sang natabo to bala hindi mo gid galiya kansulor mabalano kung ano ang gina-post sa social media kag ano ang kakatabo sa matuod nga kabuhi. Ginuna ko gid ni sa kay doon initi ko sa ining natabo bala sa babae to bala nga artista. Ngaging aligar, butang tagyapon aligar biskan na priso na siya kag napasakanon sa kaso. Butang tagyapon aligasyon nga pagkastigo sang iyang nobya. I-assume ta nga tuod to. Because hindi tama pwede mo sa garanti, hindi mo takon. Kag wala man tato. Kaso pa man lang. Okay. Batang matuod dira iya kag ang makita gid ya nga ang babae to. For the sake sa iyang aton kastigo. nga tagpalamati, sinong nistoryahan naton? Ang nistoryahan naton. Tabo. Ang libot sa karon balo kag gina-assume ko na pirmi kay amo na ka powerful sa aton social media kag Facebook nga makita na pirmi ang kun ano makita man nakon. May mga lola taga pamati subong. Ay okay. Nga why Google, why ka Facebook, why mga marites lang na sila pro and sila naga-internet kung anong nagakatabo subong. May duha ka artista, ining si Kit Thompson kag ang iyang amiga na lipat ko sa ngalan. Si Ana Halandoni. Si Ana Both Halandoni. are good looking, gorgeous, isa sa Mga pinakapopular subong nga mga young stars, celebrities sa showbiz industry sa Pilipinas. Ang mga post home, very sweet, romantic. Kauyatay, sweet. Almost perfect couple ba? Do mga marites kita subong. Okay, ano tabo? Kung lang taon mo blay na lang balka blang nga do perfect couple. Kung lang taon mo kay Lisa, amo ginang reaksyon kay Lisa, grabe. Ining lalaki mataas, macho, gwapo, ang babae pitit nga perti ka pagwapa, perti ka namin lawas. Hindi na ko magduel kay karon mas sumobra ko, pero nami tod lawas ang babae, gwapa katama, do anghel ang amok. Anyway, gapo sila permi sing ila kung ano sila ka sweet, din sila nga beach nagaligo. May mga status na sila permi. But here, sa nagligad yung mga inadlaw, nagpost ining babae nga nagapangayo sa isang bulig sa aton mga kapulisan nga ginasakit sa kuno sa iyang amigo, ining sikit. Karon nag-respond yung mga kapulisan dito nakita nagbalandra ang tsura sang babae, hindi gid mapuslan. Iyaw, grabe nga sumbaganay, grabe. Gablalak ay dio, way pa ta kabalo kun pag mga hematoma sa lawas siya, tugas sa papangastigo sa iyang amigo. Ang aligasyon is that ang sugid nila sa pulis, nagadto sila sa isa ka hotel sa Tagaytay para siyempre magadto ka daya, paliwaliwa ka mo mabakasyon ka. Amo na to dayon saka sila sa ilang kwarto, naginom-inom. Amo na to dayon nanawag na ang babae isang bulig nga Kit is killing me. Gidupatyon na sa kuno sa iyang amigo. Then amo na to, may mga pictures na sa ospital. Kit Thompson, may mga picture ng babae sa ospital, puno na ka black eyes ang lawas, kalayo lang diferensya sang tsuraya sa nagapa-picture sila, kag sang tsuraya na sang ara na sa ospital kag ginakastigo na. Si Ana Halandoni do angel ang iyang itsura. Grabe nung tsura, no? Isa sa pinakagwapa nga artista nga ito nakita, but that particular picture nga pagsaputi kung sa iya ko no, do hindi niya matsindahan ang iyang itsura. Tiyan mo na to. Tiyan mo, kuan lang ko, ato nag-post man ko dayon. Kaya doon na init ko, black, may mga babae, magkita nga utod mo. Anong take mo siya na? May mga babae, magkita nga utod. Amo nang post ko gani nga, iuli sa ginikanan kung di ka nakagwanta. For example, asawa mo, miga mo, iuli sa ginikanan. Hindi ya pagsakita kaya wala ka da right. Uway gani na ginapalamukan sa ginikanan nila. Uway gani na guro ginapadapuan sang lamok.
ginabantayan na, ginatatap na, ginakuha ng namiga mo lang, abi mo, right, may ang imo ng kabuhi ya, may right ka na, sala gina, ati kundi grabe na, ang vouching nga kaso, gangit pasaka sinang kay Kit Thompson, pero tina mapriso kagid sina, makit-kit kagid sina rehas. Amo na bala, gusto naton ipabalo sa aton mga lalaki, especially lalaki, kay duga katabo ni lalaki, mga pangastigo. Usually, may anak man kayo kilala nga ginakastigo sa sawa. But 1%. Majority ng lalaki gid ang gapang kwan sila kiti ang lalaki mas kusog, ang lalaki mas dominante kun kusog physical strength ang pagaistoryahan. So ang advice ni Action Mark Salanga kag ni Konsehal Ising Salanga, number 1, kung doon hindi ka nakagwantas ang sungad o kung sa batasan, iuli sa ginikanan. Why kasi na right nga magsakit sa iya. Correct. Kung hindi kita mo ang ginahimo ya, iuli sa ginikanan, prangkaha ang ginikanan. Pasensya gid, nagpakasal ko sa bata mo, pero hindi gid magwanta, daw rewinder ang sungad. Oo. Hindi namin batasan, o ganyan nun to. Oo, iuli. But never tandugon ang magpatupa. hindi magpatapa. Why kita sang kinamatarong and we continue to advocate violence against women. Grabe kadako sinang kaso ha. Inang violence against women and children. RA 9484 base sa lalang core 8494. Basta kuan sa dako ginasang kaso mapriso ka ginapre. Ano naman yung advice naman niya sa mga kababaihan nga naga-suffer, nga naghihipos lang subong sa violence sa ila panimalay? Kuan gid ang mga kababaihan sugid gid kamo sa inyo nga mga ginikanan, mga utod, hindi nyo pag-ihipos, balo ka, ano na mo, ng basi bala mapuno na kamo, kay may pito kamo, kag basi ano mahimo nyo sa inyong mga partner, basi madulong panulukan nyo, or whatever. Ang naluyan ko lang ya, ining mga kababainahan naton, balo ka, sila ni ang mas close sa ila ginikanan mo. Okay. Nadakpan, nadakpan ang babae nga may ginahimo siya nga doon hindi nami saka naga-phone sex sa Chinese. Amo na guro nga nagitinit man ang laki. Mayo na kay may to the update to. Wag ko kabalikan na. Correct. Pero amo na allegation naman. Okay. So i-assume ta nga maginimo hindi amo ang babae. Kaya kung laki ka to, hindi ka man may pito mo nga amo mo gini ang kasakit ya. Amo mo gini ang tsura, hindi mapuslan ya. Palpalon mo gini ang katama. Kung wala man maginimo, galing babae. Oo. And that's all. Butan nagyapon sa allegation. Kaya siyempre, tagin na sa rason niya mo. Nga, himo mo ng isa kabutang. But at the end of the day, wala gyapon na. Huwag gyapon ka right. Kuhan man siguro bala yung bito lang siya. Bagula ka man na, hindi ka na, guro magpulo ka to, yung kilala, nay, kamus na, iyati. Kastiguhon mo yan, mapatay mo na karon. Hindi na mo yung bata, wala na nagalin sa tiyan mo, wala ka na nagpakaon. So, huwag kagyapon sang right at the end of the day. But amo na bala, ay nako, may mga sitwasyon gid nga may mga dungol man mo. May mga dungol man nga mga bayi, may mga dungol man nga mga laki. Ay nako. So amo na niya, balik ka tato na lang issue. Kung ikaw babae, pahimuyong ka man, hindi ka agad hatag rason nga masaputihan ka man. Or hindi mo pag i-provoke ang mga bana ako na imong nobyo nga masaputihan ka. But ang advice sa subong sa mga kababaihan yung naga-suffer sang violence, hindi dapat. Hindi dapat. Kung sa labayon ka, kung hindi mo ginahimo mo, hindi pag i-feel nga deserve mo na. Mas mayo, desisyonan nyo nga tapuson na siya. Ang inyong relasyon. Mas mayo nga tapuson ang inyong relasyon or ikaw na mismo ang magmatamat na lang palayo. Because hindi ka kapakot until diin na siya. Pwede ka na iya pwede ka na iya malabot sa punto nga lain na gitya tama mo. Doon mo na bala. So, ang ato nag-advise sa mga babae naman niya nga waay mga niya sala pero naga-suffer sang violence, it's time para mag-let go. Hindi ka mag-hold on because sa imong kabataan or because sa imong family. Because why ka panpulos, magita sa mga bataan mo nga physical ka mo katama, may violence sa inyo panimalay, domino effect na siya, mapasa na sa ang mga bata himuon niya man sa uli sa iya nga mga exactly the point. Sa iya asawa, kay nakita iya kung ano kuno nakita sa bata, abya husto na. Kay tungod nga kami magid hindi mo ma-explain sa iya, yaw-yawanay ka mga yaw-yawanay, abi niya ano nakasakit sa bata na. Isa na sa ka-form sang pagka-selfish sa mga ginikanan. Siyempre, mayaw-yaw ka dahil tungkol niya ginaproteksyonan mo, ang imo man niya right, kag-abi mo husto. Ang effect sina sa mga kabataan nyo gagmay nga nagaantos sa gakurog na nagahibi. Samtang gaaway ka mga mag-asawa. Kung na mo malang na, hindi na malang healthy,
palayo ka. Not necessarily gambal nga bulagan mo, but palayo ka. Breather ka bala? Kuha ka hangin, kadto ka sa ginikanan mo, anong mayo nga himo. Hindi kay hala mo da sa pag-abot ya, hulton mo man, kay balbalanay naman kamo, kay i-prove nyo kung sino gid ang gusto. Hindi gina, wrong gid na siya. Yeah, so amo lang gid na, importante lang gid na sa mga gentlemen naman ya nga kisa hindi man na sila bla orientation na sila pa ni malay guro sa una guro bla physical makatama try nga i-change yung mindset. Correct. Because ang asawa is a partner. Lifetime na siya nga partner. Kag maunong ina sa imbisan na matabo. Kag part sa inyong pag-asawahay is acceptance. Correct. So, respeto at ito pagpalangga. Hindi na siya pwede mo justify nga ginsakit yung sakit tamaan yung kapalangga. Hindi. Oh, correct. Because in love, there is no violence. Bow. Okay. There is only Moving on. love. There is all care. Okay. So, kadto kita anay sa good morning gali sa Barangay Tangob, Kapamati, gid sila kuno. Kay Mama Desiree Doliosa sa Barangay Tangob. Good morning, Nene. Rose, querido, good morning, Kapamati, gid siya kuno. Ipamansahan ko na lang kadali. Forio Nope. Melrose de Asis Yula. Mga scam Bitcoin naman ni. Ano naman ni? Anyway. Stan Victoriano, good morning, sir. Mayong aga kita sa imo. Mezmera Oleba, good morning. Milrose de Asis. Okay. So, sino pag hindi patapuso ko na ni Anay, ang aton mga greetings kay para makakadto kita. Ay, pagkatapos ko sa aton na greetings, ilawag naton ang nagligad naton nga mga winners sa aton mga trivia. Ang nakakuha do mga 4 pa lang, I think. May 16 pa kita ka winner nga wala nakakuha, no? May 4 ka number nga wala na ansiran. Butang ta pa may 12 pa nga wala nakakuha sa ila 200 pesos nga di panglawag namon karon ang iya mga ngalan. But good morning anay sa kay Primo Caloy Espinosa, good morning. Salamat gid sa resibo. Roel, Jeffrey, Randy kag Lizel Fertes, exclusive distributors ng Miniton Paint sa Negros Occidental kag sa Bacolod. Nong Noel Chia, Pricelso, mga batch ko na sa Kuleo San Agustin, Bacolod. Sir Alex Montesa, Estan, nalawag ko na kayo na, Priting, Jory Halando, Doni, kay Chong Jun, Pri Chris Noblezada, hidla ko Pri Chris ba? Pritope, Mayor Maymay, Mayor Mark Goles, sang syudad sang Silay, Kuya Chikoy Davila, City Administrator, sang syudad sang Silay. Umuman sa Mascara Eagles, sa pagpangunan ni Presidente, Joy Sobrevega. Kuya. So malawag kita na counselor, ilawag ko lang Si ganyan. Tito Rued Meleza nag-chat. Tito Rued Meleza, good morning. Ang winner sa March 8 naton, damo pa way nakakuha kay White Tabla Time kisa mag-post ulihin na Sa taga-post. postaan, may strike pa. Gani. Ang winner, Christian Roa, Christine Menyes Villalobos, nakakuha na ni sila ya. J. Tario Montaño, Elmer Belianes. Sa liwatang ginalawag naton mga winners ni sa nakasabat sa aton Historia Special Trivia sang March 8. Sa question number 4, Elmer Belianes. Wala winner, 5 to 8. Number 9, Neil Rem. N-Y-L-R-E-M. Neil Rem. Steve Luigi Jocade. Nakakuha na ni sila. Okay, so kadto kita sa winners naton sang March 13. Nilo Kasilagan. Nilo Kasilagan. Please i-message nyo gikuha, i-PM nyo giko kay para mahatag naton ang inyong load. 200 pesos nga load. Herna Rose querido. Oh, nagdaw gali si Nini. Wala ko kita. Nagdaw ka gali ni. Number 3, no winner. Number 4, Malin Goki. Malin Goki. Question number 5, Azel Sunshine. Azel Sunshine. Number 6, Jocelyn Song Comedia. Jocelyn Song Comedia. No. Number 7, Catherine De Baile Gayutin. Catherine De Baile Gayutin. Question number 8, Iris Elaos Tagulaplap. Grabe ba? Iris Elaos Tagulaplap. Number 9, J. Chua Dadal. J. Chua Dadal. Ang ginapanglavag nato na muna sa mga winners sang nagligad naton nga trivia. Dito gay, mahatag naman kita sang aton liwat nga trivia. Makuha niyo magagsendi, masigi gidya ang aton nga trivia. Yes, good morning sa aton nga makita ko diri sa aton nga live nga program. Ang galantaw sa aton 10,000 yung mga pumuluyo sa bilog nga Negros. 10,000. Stan Victoriano. Stan Victoria. Antes ko magadto sa topic ko, Councilor, grabe ang kuwan sa mga tao subong sa, ano ito ganing party na? Sunset Party. Sunset Party sa Barangay Mandalagan. Mga young people. Grabing linya. Makita mo gaya nga ang tao, pero kahidlaw ba sa mga event nga pareho sila. So that's ang the only take I have ano yung money mong sa amo sila is
inablang siyempre kablo kati politika sa bang mainit ang isyuhan ay I think ang pinaka-point naton dire about sa party, we have to be happy nga successful siya. Kikita mo si Mayor Bing ganito bagay nang hindi dayon sa ilang permit. Pag-process na, Oo. approved dayon because bulig na siya sa tourism program sa ating syudad. And kutulokon ta, ipaigat ang politika. Dapat yan na-celebrate siya naton. Kikishikablo ka nung hindi siya makuha mo ang issue sa PIAC, to events ng PIAC. Correct. Na may mga GP nga nag-react. Ako niya point ka na isiling ko sa mga colleague naton sa GP, we also have to celebrate. Because kung wala sa effort, sang GP at sang AOC, wala nag-level 1, wala sang events. Correct. So, this is a win-win solution sa aton. Correct. Nabuhay ang mga restaurants, ang mga bars naton, nag-enjoy ang mga pamatanon naton, regardless kung tika dito sila, kasi libo-libo to, taga out of town ko na mo, kaglaban minors, hindi man ako nabutante, regardless. Ang point is, Baida. ang point is, nag-successful ang event, and the part of that success is contribution sa syudad sa Bacolod. Syudad. Meaning, isal na siya sa damo pagid yung mga butang nga pwede naman i-celebrate sa syudad sa Bacolod. Tungod Mayor sa- Bing is expert sa tourism programs. Okay. Because tourism officer na siya before. So meaning, kung nag-successful ni siya, mas madamo pagid yung mga tourism activities ang pwede natin i-conduct dito sa syudad sa Bacolod. Hosto, no? Kanami nga, te, kay imbis nga malalain ka, maano ka, kati siyempre, politika o whatever, namin, no? Nga, insakto, ma-appreciate mo siya, nga naka-event nga mo siya tungod nga ginset sang Bacolod ang lugar, Ginplastar, oo. ginplastar, ang syudad sang Bacolod, gin-stricto ya, gintalantanan niya, asa sa nagabot ang moment nga normal na. Kag pwede na ka-celebrate sang pareho sina. Because kung Leadership. kung hindi ni maayo ang pangdala nila, dapat wala nag-level 1 mo. Correct. Di ba? Kung wala niya siya tutukan sa EOC, headed by Mayor Bing and Vice Mayor Sid, wala niya nag-level 1, wala Correct. ng party. So- ang point is mo siya i-celebrate ang success ng tanan ni Butang Correct. sa palibot naton. Ginconduct siya sa city, regardless ba kung diin na sila naghalin, o kung sino na sila, kung hindi man ito mga butante, o kung puro man ito taga out of town. Regardless of that, the fact nga nagdako ang mga sales sa aton mga bar dere, mga restaurants dere, ang mga jeep drivers naton, damo sa mga pasahero nila, ang mga young people nag-enjoy, start ni siya sa mas dako ag mas damo pag programa sa aton niya mayor, sa aton niya Correct. vice mayor, kag sa aton niya local government nga pwede na. Ganyan na imagine yung kanila gabi ganyan Mascara Festival eh. Sila ko if this is already possible tungod grabe nga pagpanubo kapag tataps ang cases sa Bacolod City, hindi imposible nga meron kita Mascara Festival. Ay, kabay Kag mas pa. madamo pagid yung mga concerts and activities sa Oo. aton niya mo. I-celebrate ang success ng tanan-tanan diri sa aton palibot. Correct. Balik ekonomiya kung sa mga kwan pa. Speaking sina, di ba nag-meeting ka mo nga ipanamion ta nga atong tourist spots? Di ba committee on tourism okay. ka? Yeah, Ano amo niyo. siya? After 2 years, pwede na kita nag-meeting na ang mga tourism stakeholders. Trivia ta. Sige. Oh, ang mga tourism stakeholders. Tanan niya businessman, tanan niya may mga restaurants, tanan niya may mga hotels, tanan niya involved sa tourism. Kaya buhion ta ng liwat ang atong tourism. Nice. Ibuksan ta na ang atong ekonomiya. So that is another positive nga butang nga dapat naton bantayan diri sa syudad sa Bacolod. Remember, before pandemic sa bilog ng Western Visayas, daw tiger ining Bacolod yung nagalupad, nag-soar ang ekonomiya, ang progress, ang kadakoon, nag-stop lang to siya during pandemic. And now, ang glory days sa Bacolod City nagamatamat na balik. And a part of our agenda sa ating stakeholders meeting is ang mga strategies nga paano naman liwat mo open, mabalik, kag mabuhi ang aton diri nga tourism, aton yung events, aton yung mga activities sa Bacolod City, kay para win-win solution ang aton mga negosyante maka-invest Ang aton na gusto sa ekonomiya. liwat. Yan. Ang aton Remember, ekonomiya. ang tourism isa sa pinakadakong economic drivers ang syudad sa Bacolod. Correct. So let us be excited sa mas damo pagid, no? Kung si Mayor Bing pa, the best is yet to come. Wow. So, ante sila, kadto kitanay, kay nanamian gi ko ni sang reaction sang pumuluyo bala. Sang Brook Riverside sa Barangay Banago. Sang gin turnover sang syudad sa Bacolod, sa bulig sa syudad sa Bacolod, ang 698 ka mga lote sa mga pumuluyo sang taga Brook Riverside. Ang nanamian ko ni kay sa interview sang Bacolod City PIO, may mga gahinibi gid bala nga mga ginikanan nga after 40 years. After 50 years, may ara na kami sa kaugalingon namon nga puluyan. Siyempre kapasalamat man kita sa Santa Clara Subdivision Incorporated nga naghatag, nag-donate
sining 5 ka hektarya para sa mga pumuluyo sa Purok Riverside, Barangay Banago. Grabe kay hinakos gid sila kay Mayor. Si Mayor nagibi man. Di imagine na lang nga libi mga tao. Wala kaya balay, wala ka balay, gulpi lang. Ari ang syudad sa Bacolod. Nagpaninguha kay para ma-encourage ining aton mga pumuluyo nga mag-donate sang duta para sa aton, para sa ila. Ang ina siya nga pag-process, duga niya na. 1980s pa na siya gina-process. Yeah, I think 80s. Hindi ko sure, sorry. Butang ta. Base mga 90s man siguro. Do mga, basta sobra 2 ka dekada na ko, no? 2 ka dekada na gina-process. So, ginhimo ni Mayor, through sang ordinance na siya, through sa I don't know kung ano na sa process na ni Konsehal Dindo Ramos Novero and kami nga mga konsehal, tanan, ginagrihan, tanan siya nga i-purchase through sa budget ng city, kag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Mo kung wala na, be? Abi mo pinanaka pa ni Malay, ang aradra, hindi, nalipat ko pero dahil 600. 698? Ka mga Ang matagaan? pamilya dira sa Riverside, kanami gidya. Abi mo nagadto ko Diba? to. Nagadto ko to. Do may emotional ka gid. May emotional ka gid. Ay, amang may base mo nga after 50 years nga squat ang akon Oo. nga kulba nga anytime sa this day makakasko dasun semana dasun bulan kaksun ko din ko matulog sa atong adalan. Damo-damo di ba Now, na? imo na. Damo-damo nila programa ang ang syudad para dira. Si Mayor damo-damo ni programa para dira. Ma-recall ko man sa unang Puntataytay. May mga shin man to ka pamilya sa Puntataytay nga i-demolish. Gin process to namon ni Konsehal Dindo Ramos, nga ba si Mayor nga ideyahin niyo ba ang contract. May baklon tang luti sa Puntataytay. Kaya mga pumuluyo sa Puntataytay that time hindi magalin. Hindi magpaaraw, kailangan punto. Layo to. Hindi, mangisda kami. Mga labuyan ko. Oo, lang dito kami isda sa bukid. Huwag ko tayo magkita isda, haluan na to yung ara to ya. So ginpakalangan luti sa Puntataytay. More than 100 families ara dito gyapon dya star sila. Pag-ila na gid pa ni Malay. Amo na bala. And sa Purok Riverside, no? Purok Riverside. Sa Banago ato ko to ligad, wag gid yung nagdugay kay lang matouch gid sa mga tao, nalipay gid. Ako ya personally na happy gid ko. Hindi na nila malimtan niya, hindi na kamo na nila malimtan ang leadership ni Mayor Evelio Bing Lenardia nga nakahatag sa ila sang duta nga parehas na Lifetime na Ako iya. Councilor Pelmi ko ginabalik-balik ang Silin Homes nga muna bla nagpartner sa Central Rafael Corporation ang syudad nangita paagi sa leadership ni Mayor Bing Lenardia that time nga Aryo plastar ka mo aring plastar sa duta ibaligya ko ng duta pero may percent ang syudad sa Bacolod. Now, to cut the story short, naubos ang talan nga balay sa Silin Homes Fortune Town sa Barangay Estefania. Ang syudad sa Bacolod nag-income sang 39 plus million. 39 plus million. Di nagkadtong 39. Nagkadto na siya, gin-purchase na sang Progreso Village 1. Hasta ng Progreso Village 2. Abada Sky and Araw before. Ginbakal na ang 39 million gindugangan lang sang syudad. Ginloan, nag-loan siya sa Development Bank of the Philippines or sa that time guro o Development Bank of the Philippines kay para ma-purchase ina nga subong Progreso Village 1 kag Progreso Village 2 na 88 hektaryas. 6,000 plus ka mga pumuluy sa syudad sa Bacolod ang makabaton sang libre nga puluyan basta may demolition ka lang nga certificate. Gapamatuod nga gin-demolish ikaw. Amo na sa kadako sang ginhimo nga project ni Mayor Evelio Bing Lenardia. Amo na ginabal nimo bla, dugay na sa nga plano. Ang dugay nga plano ni Mayor Evelio Bing Lenardia subong na sa nag-take effect. Ang mga tao sa Bacolod, syudad sa Bacolod, hindi lang ya 70, hindi lang 600, hindi lang lapit na 10,000. Yeah, Ang i-refresh ta ang Bacolod noon, no? Monitor sa sa aton, i-refresh ta. Damo-damo na di nga programa mag-introduce ang syudad sa Bacolod. Pagbago, 'di ba? I mean, if you talk about change and pagbago, damo naging change. Ang aton pinalanggang ang mayor diri sa Bacolod City. Correct. Isa na da ang mga housing developments diri sa aton, isa na da ang mga pagpatako sa cultural and mga cultural mga activities, no, sports and cultural activities diri sa aton, events, and even ang government center naton, ang educational system naton diri kadako gid tama. And balikan ta ang Purok Riverside sa inyo dira tanan nga nagapamati subong. We are very happy nga inyo na finally. Yehey! And sang kami pa ni Mayor gamiting parte dira ang hambalin asakon sing malipas sa pagka-mayor ko. Pero ang tanan-tanan na nga gin-invest naton sa Bacolod City, happy ko nga mabenepisyo ang next nga generation sa syudad sa Bacolod. That includes the new government center, that includes the relocation site, that includes the Bacolod City College, madamo pagid
nga mga programa para sa mga housing programs na sa syudad naging bakal para sa pamuluyo naton dira. And sa mga Iloy gagamay ko dira sa Purok Riverside, I'm very happy para sa inyong tanan. You deserve it. Blessing na sa Ginoo paagi sa niya lokal nga panggobyerno. Okay. So, trivia ta? Oh, trivia tanay. Okay, so number 1, ay basi ganta ka mo pila ka minutes sanay nga maglantaw kay para makadaog ka mo sa aton nga trivia subong nga Domingo Istorya Espesyal trivia. O pang ano na kamo, pang agad-agad na kamo da. Erna Rose, querido, good morning. Precaloy, they have the choice and the right to continue the love and support of our loving mayor. Wow! Ikaw na gadya pre, grabe ka na gadya pre. Sino? Si Precaloy Si Espinosa, amigo ko na, classmate ko na sa college. Asa subong Miniguhay. Okay. Question number 1. Mechanics mo na Ay, mechanics. Damo ni first time Ginasum ko. Okay. So, ang mechanics naton, hindi ka mo daya kadaog kung gamamati. Ila ka mo sa radyo, ha? Dapat sa Aksyon Radyo Bacolod Facebook page gig ka mo nagalantaw. Kag nagamonitor, kag dira man ka mo masabat. Si Stan Victoriano galantaw. Oo, nagdaog na sa ligad. Nagdaog na sa... But anyway, ay, siya to nagdaog kung si... karong ko lang na yan nun. Kag, ang ikaduwa, dapat insakto gid nga spelling. Kag insakto gid nga sabat. So ang first na correct nga answer, amo siya madaog. Ang first ang makapos. Kaya may nagabantay man subong sa aton mga tagpalamati, ang aton mga upod subong gabantay man kung sino nakauna sabat sa inyo. Okay. So, question number 1. What listed the Familia de los Oriaga Cemetery as the only family mausoleo built in the middle of the streets during 1980s? What listed, ano ni man hindi? What listed? Ano ka na? Ano ka na yung ano ang... Tagay gabi. Pasay gabi. Forwardan, takabla. Kaya ba si isala lang nga pamasa ko or... Cemetery sa ano to? Cemetery sa Luzoriaga. Ano kuno nga klase entity nga nagkilala sining Luzoriaga family nga nakilala sa bilog ng kalibutan. Kabalo ka mo na yun. Ara number 10. May isa dire ka... Number 10 sa number 10. May isa dire ka... Number ano? Number 10 sa number 10. Sa dalawang ko nagsugod. Okay. May isa dire ka cemetery sa Bacolod City, iya ka Luzuriaga, Familia de Luzuriaga, nga gin-acknowledge na siya sa 1980s, no? May isa na siya ka recognition nga nabaton. Diin na siya nagalin yung recognition. Let us not talk about the recognition itself. Let us talk about the award-giving body nga naghatag recognition sa ila. Ano na siya nga award-giving body o kung entity na nag-acknowledge sa ila sa bilog na kalibutan. Gabi no, ang kuan sa Luzuriaga. Nga amulan ni saya ang During that time. ano Hindi na subong. Oo. During that time, amo na siya the only cemetery tung asandalan. Oo, subong may ara na. Damo Sunod na. Damo na. Okay, tod no. Okay. Anyway, Question number 2. Familia de Luzuriaga Cemetery was established during what period? What period? Hindi siya tuig ha. What period? Familia de Luzuriaga Cemetery was established during what period? Nan. Ang may mga period, example sa mga period ining ano na nga mga period. Basta i-research na ako nagkapamati ka mo. World War. Mga time. Okay. Familia de Luzuriaga Cemetery was established during what period? Okay. Number 8, what is the name of the family mausoleo situated at the middle of the street here in Bacolod? Sus, ato nang answer naton. That's why, ano ko nga nandire. Wala kaso. Okay, man na. Ano na niya, pangatag na lang niya, basta nagkapamati ka lang. Okay. What is the name of the family mausoleo situated in the middle of the street here in Bacolod City? Tandaan nyo wrong spelling, wrong, para man na sa inyo. Okay, para ang knowledge ta ano pa. Kasi may mga pabalik siya sa imong 654. Okay. Question number 7. Number 7 na ta? Dapat hindi ka magsugod Gani. Next question. Who are the people who burned the ruins? Look, tuhod. Ang ruins ni Guru sa Batay. Yeah. Who are the people who burned the ruins? Sino ko ng mga tao ang nagsunog sang ginakabig natin sa mga tourist spot ining ruins? Ang ruins, isa subong sa pinaka-popular nga tourist destination sa bilog ng Pilipinas and even mga international nga mga tourists nagakatudra subong sa the ruins, no? Okay. Talisay. So ang question mo is, who are the people? Sino kuno ang mga tao nga nagsunog sang ruins? Okay. Last question nato. Ano nga ang tawag sa grupo nila? Okay.
Ang last question naton sa sini nga dugay antes na magtapos, isa naman. The ruins was burned for how many days? Pila kuno kadlaw nga nasunog ining ruins? Aba, pila kuno kadlaw but silingon pila kadlaw gid nasunog ya. Yeah, because ako dako na siya katama. Okay. The ruins was burned for how many days? Amo na sanay ang aton nga last question sa sini nga tion. Okay. So, kadto kita sa pila naton yung mga topic nang udamo di topic nga gin. Okay. Ang aton nga mga health worker gali counselor, nagapasalamat gid sang nabato nila nga mga equipment gikan sa anay congressman sang 4th district sang syudad sang Iloilo, si Congressman Biron. Nagatag siya sa mga health workers sang syudad sang Bacolod sang 29 ka mga nebulizers, 300 ka mga walking canes sa mga kuha naton, mga naga-limp-limp naton, ano ni tawag limp-limp na kiang-kiang. May ara siya 300 ka mga walking canes kag may ara sang 20 ka mga wheelchairs. Ang pinakanami pagid kay kada isa ka mga BHW naton, mga barangay health worker naton ang nagbaton sa mga PPEs gikan sa iya. Inong ini mga protective personal kits naton o equipment ang tagsa ka mga barangay health worker. Importante ini kay man sila ni ang nagakadto sa mga lugar gapang sulod-sulod, gapang kilo sa mga bata, gapang hatag sang vitamin sa mga bata, nagapasigurado nga wala sing malnourish sa aton mga pumuluyo. Sang tiyon sang pandemya, sila ni ang isa man sa mga nagabulig, nagahatag sang pagkaon sa mga nagpositive, nagahatag sang bulong sa mga nagpositive, nagabulig sa syudad naton kung may positive sa sinang lugar, ma-identify, kuhaan sang detail and all. But silingon, heroes ang aton mga BHW. That's why ginatagaan man sila subong sang bugat sang aton lokal nga panguluhan sang syudad Ang sang mga BHW, tawag ko ni sila, mga Iloy ko sa kabarangayan, mapisang kaya katama. May edad na ng iban sila. Pero do mga Iloy inis lang sang barangay. Grabe sila magtatap sa pumuloy. That's ako ya saludo gid sa mga BHW niya. Grabe gid bilib gid sila gid no. Tas taas na respeto ta sila ya. Amo na sila ang mga unsung heroes naton. Ang aton mga BHW sa kabarangayan. Hats off kag God bless sa aton mga BHWs. Antes kita magkadto sa last naton nga topic, ining paano ma-identify kung inang tao toxic, kung inang inyo upod, kung ang inyo pirmi ka istorya, toxic ka ganun lang epekto sa aton lawas. May imo ta na karon. Di lang gid. Before kamera ka pahaw. May isa pa ko last na lang gid. Oh sige, no, handa kami hambal man ko. Okay. Party na ba sa ongoing nga distribution sa assistance subong? Sige, unahan ko na yan. Okay. Ano naton sa mga empleyado naton na ang kundi buwas, kundi grabe sa mga bagsaka sang gasolina. May ara gin patigayon ang 3 ka grupo sang mga POJs naton nga mga organization, nagplano sila sang 2 kadlaw nga strike. Ang aton nga undok, ang aton nga stone, ang febakda. Nagtipon na sila kag tsakto gid man ang ila. Kay kinanglan gid magreklamo kita kay para kuhaon ini excise tax. So kung hindi lang anay pag-implementar, kay tungod perti na kamahal sa gasolina sa karon. Gaantos ang mga pumuluyo. So nagpatigayon sila, nag-organize sila sang isa ka strike, 2 ka adlaw nga strike. Ano bala ang sabat sang gobyerno sa pagpanguna ni Mary Philibing Nardia bahin sinigin patigayon, ipatigayon nga strike buwas. Okay. Hambal ni Mayor, ginarespeto namon niya ang tindog nila sa mga POJ sectors nga ina. Kaya may right sila, kaya grabe gid man subong kamahal sa gasolina. Dapat i-exercise nila ang kinamatarong nila nga magreklamo sa gobyerno. Particularly, specifically sa aton national government. Ipakita nila ang pagkadisgusto nga hindi sila gusto nga magsigi pa na pasaka. So ano ba lang stand ni Mayor Bingdre? Nagambal siya na tandaan nyo ang mga empleyado sa syudad, pamati ka mo. May obra, buwas. May duty, kamo, buwas. Okay. Hindi kamo exempted, hindi holiday, hindi kamo pwede ka-absent. May gasigi ang operation sang gobyerno tomorrow. Ano lang inyo himuon? Mambal ka mo, din kuya, way ko bikorta, sakay sa tricycle or whatever nga para makasakay ko. Coordinate ka mo sa inyong mga department heads. Kontak ka mo, kontak ka mo gani ka PM ka mo gani sa mga chika-chika lang kag marites, hindi nyo kontak ang inyong mga heads kung may harak mo sang duty. Kaya para mabuligan ka mo nila, facilitate kung paano ka mo makalibre sakay or kung paano ka mo masugat sa inyong tagsa ka mga puluyan. Basta, ang gobyerno, sige ang obra. Hindi bakasyon, boss. Okay? Okay.
na wais ang sa strike nga makapauntat sa aton yung serbisyo sa aton mga pumuluyo. Okay. Ako naman yung discuss, damo nag-inquire sa post natin about sa assistance. Ina-extend ang syudad para na siya sa mga anong tawag na mga displaced lang ang mga workers plus ang pandemic Oo. la. Nag-allocate ang syudad ako nga pondo para ihatag, i-share, i-distribute sa aton yung mga utod yung bukalod nun nga Correct. nag-suffer gid crisis, nawadaan obra, nawadaan negosyo. No amo na siya ang gina-post naton si Mayor Bing kag si Vice Mayor El Cid familiaran nag-allocate dako nga fund, dako nga pondo para i-identify na sila kag matamaton hatag. I mean, anhon taman na din kwarta sang syudad kundi Correct. i-share, ibulig na siya sa aton mga pumuluyo. Okay. Siguro damo pag itabing office naton padayon ha. Nandala ta sa bani wala. I don't know. Klaro ta na hindi ta na pag-discuss. Pero the last time I checked, hindi na siya. Oh, but nagligad 600 plus naman sa mga pumuluyo. Sa atong mga centenary councilor, mga centenarians nato nakabato 600 plus naman ang nakabaton sa ilang mga grant. Gikan sa kung wala ni nag-plastar ang aton si Attorney Baribar, wala ni natigayon mo ning Lady Rice nga pagpangatag. Grabe mga projects ninyo subong sa syudad sang Bacolod. So kadto kita na councilor sa aton nga topic, inihabal naton bala, paano nimo ma-identify ang isa ka tawo nga toxic? Oo. Anong mga signs nga inaasa nga tao toxic? Di ba? Okay. Toxic people, 7 signs. A person is toxic. Okay. Una, May trivia ka pa ba sa malipat? hindi sa ulo lina na. You're left feeling emotionally. Ano kuno do nagakabilin. Kung magistorya ka kuno sa isa ka toxic nga tao, pag halin mo tapos yung istorya, may feeling ka do ka kapoy bla. Do ka bugat. Kada encounter gid ma-exhaustion nga nagakatabo sa imong lawas, sa imong mind, sa imong heart. But silingon, ang imo ka natubang bag-o lang gid toxic ina. You always leave them feeling emotionally drained. We live encounters with some people feeling uplifted, loved. Okay. So, amo ni sang number 1 nga mabalaan nimo. Tod no, kay kun istorya ka bi sa toxic nga tao, bubuan niya ka nga bubuan sang problema. Tapos, doon na pressure niya ka nga siya gidablan sakto. As in, sa point nga kung gisaga, ang kontraya, naging kontra mo na. Kaya kung hindi ka magpasugot nga kontrahon mo ang kontraya, magilty ka. Amo na siya. Amo na siya ang ginatawag nga toxic people. Yeah. Isa sa mga traits ng toxic na tao. Isa sa mga trait. Ngayon na lang dapat kung kontraya, kontrahon mo man. Iplastaran niya ka. Well, kung... Ang problemahon niya man. Kung interpret ko na siya, amo na siya lang tao, bilang kung may kontra sa iya, i-share sa imo. Ikaw iya yung kataway sa pangabuhi. Doon na ginit ang ulo mo tayo sa kontra. Gusto yan, kontrahon mo man. Toxic na. Kaya kung kasarang na siya gani gubuon to sa kataos tubang mo, expect ikaw gubuon yung mga kanas tubang sa iban. Correct. Ini sila mga tao, bully. Mga bully ni sila. Lain naman number 2, mga bully ni sila. Kung may gusto sila sa imo kuhaon, may gusto sila matuman, nga ikaw ang pahimuon nila, ibuli ka nila, ipahugon ka nila, sunlogon ka nila, insultohon ka nila. Tandaan nyo, ginamo na mga batasan sa mga toxic people. Insultohon ka ng insultohon, ipagi ka sa yamuat, ibuli ka nila, kay para masunod ka sa ilang gusto. Gali aran na sa ilang mind diya nga, munta ka nila, ipahugon ta ka, hindi ka madala, hindi mo pagimuon ang gusto ko. Nan. Superiors labi, kagusto na mangin sikat, mangin funny at your expense. Palayo ka, kadamos ang choice mo sa mga friends mo. Pili agad ka pili ang gusto mo. They manipulate you, bullied you into making a choice or committing into action that they feel. Kung ano ang nila na feel, ginagusto nila nga ma-feel mo man. Okay, number 3, they control you by guilt tripping. Ano kanila blang guilty ka? Ginag-guilty ka nila kay para makontrol ka nila. Grabe nga mga manipulative nga mga tao. Okay, number 4, they are easily jealous. Kaimunan. Isaan, imunan. Ano kung isaan? Jealous is imunan. Jealous si imunan mo. Okay. Manipulator gyapon. Ambot silingon. May isa lang ka factor nga kuwansang isa ka toxic people, manipulator. Gusto nila ihampangan kanila sa ilang mga kamot. Gusto nila masunod ka sa tanan nila nga gusto. Ano pa?
kung hindi ka magsunod or may lain ka maginupdan, mangimo ni sila, mangakig sila, kay gusto nila, sila lang tanan. Isa pa gid sa ilang mga nami nga mga traits is selfish. Ila lang tanan. Akon lang, I, me. Basta mag-amo na ganing tao, hindi siya mamati sa imo, gusto siya lang, gusto pamatian mo siya permi, gusto siya perming masunod, gusto direta permi makadto, siya lang perming masunod kung diin ka makadto, anong kanon nyo, halong Canada. Kay toxic ina nga tao, budlay-budlay na. Kung hindi mo na sa masunod, Yeah. ikaw kaluluoy. Because ang biguhay, ang friendship is give and take. Correct. System. Correct. Kung do iyan tanan ng masunod, do sungguran niya permi, lang ma-feel mo man na ako ang mo toxic. Kung let's cut short the story hanay. In short, kung ka-uncomfortable siya doon, buya. Correct. Buya. Ngita. Buya ka Because amo na ang sakto rin ang balo. Oh. Buya. Let go. Because kablo ka nung, may freedom tayo mapili sa tao ang gusto top dan. Kung feeling mo nga hindi ka dyan nami, mapatsika mo na sa una pa lang, pasensyahon mo sa patawaron mo siya, sabayan mo siya gapon, ma-feel mo na, ma-feel sige-sige. Kag ikaw naman niya, evaluate mo ang gulingon mo. Kaya matikas sa bang sa amon, mambaga nga, ay si Juan, si Pedro, amugit na sila daw, toxic sila, kaya ikaw toxic ka man. Without you knowing. Correct. Remember, most sa mga bully, wais nakabulong ang bully na sila. Nasadyahan na sila yung magpasikat, yung magpatawa, tungod self-interest nila. Kaya para malift sila. Yeah. Tulokan niya blaki, ginapangyamuat ko lang so. Ginayamuat ko lang so. Yeah. Ginhandol ko lang so. Ha? You have to be sensitive because why ka kabalo, toxic ka na gali. Okay? Kagariyo, pinaka-last day, siyempre, constantly, they see themselves as victims. Sila lang pirmi ang kaluluoy. Blinded sila. Sila lang pirmi ang kaluluoy. Pamatian mo doon, sila lang permi ang ang gusto, sila lang pirmi sila permi sa palibot nila. Ginadaog-daog. And all na. Okay. Okay. Alright, so... Overly defensive. Okay. So, makadto kita na sa last part sa aton nga trivia. Kaya medyo 6 minutes na lang ang aton. Okay, so, pamati ka mo, 200 pa ni, nako. Number 5. May nagmangkot sa paano yung maku-price ako na ato sa kawayan. Ay, papasa lang. Sa Twitter, palang guro, block 200 na. Ipasa lang imo number sa akon. Mami, pasa lang ang number mo sa akon kay para i-forwardan ko lang. Tanan-tanan na silang Si Ma'am Vanessa Mayo, avid listener gid nato nagapamati sa buong morning, Ma'am Van. Ni Ma'am Vanessa. Nan amo ina mga bully si saan kag manipulative kanila. Pamilya Lozoriaga. Trivia. Abi ko kwan. Okay. Who is the sugar baron? Trivia kita ha. Balik kita istorya special trivia. Who is the sugar baron that owns ruins? Sino ko ng sugar baron nga nagapanag-iya sang ruins? Okay, amo tong question nato number 6. Name of a person gina siya. Name of the name gina siya. Name of the person ginakabig nga sugar baron that owns ruins. Okay. Number 4 question. Ari na ginatag na naman. What is the complete name of the place found in Talisay City just outside Bacolod, which they also known as the Taj Mahal of Philippines? The Taj Mahal of Philippines. Ano ko na ang complete name? Sang ginata pa ni ginlawag, kung nagamonitor ka mo, kaina pa ni namon nga ginlawag sang mga question namon sa mga kaina. What is the complete name of the place found in Talisay City just outside of Bacolod, which is also known as the Taj Mahal of the Philippines? Question number 7. What is the other term? Ay, 8 na ni Guro. What is the other term used for sugarcane worker? Ano kuno ang isa ka termino nga ginausar para tawgon ining mga sugarcane worker? Starts with letter S. Okay, question number 8. What is the 3 materials used to create bao? What is question una ko ang question number 1, ang question number 10 anay kay leading ni sa question number 2. Gin pauli ko ning sa buli na yon. What is the complete name of the sculpture made as a tribute to the spirit of Visayan artist? Ano kuno ang complete name sang sapat nga ginhimo tribute to the spirit of Visayan artist? Okay. May ngalan nimo Carabao ni siya pero may specific ni siya nga name. Dapat Carabao Bibaw? Okay, sige. Okay, wala unto sa ibabaw. Last question, what are the 3 materials used to create bao? Araw gabi wala panty. What are the 3 materials used to create bao?
Okay. So, Eh. answer na ka mo da. Karabaw bibaw siya na. Okay. So, grabe, no? Naglingin ang hulo ko sa trivia. So, Dusintos, Maski kita kayo ako, away sa balay niyo. Doon nagsakit ang akon nga... Yeah, kasadya man na. Yeah. At least may time man na ato pamuluyo. Dahil sa kapigaduhan do sa bukong, sa tayo mag-research. Correct, Bugas na correct, nila yung hulat na sa bubong yan, no? But anyway, May ano kita at least, may gulo gimmick lang kita para magulo increase ang ato yung views. Ang 18,000. Oo, ang ato yung views ka 18,000. Mga Diyos maluwi ka mo. Bisan sa nakalibo, dugang mandaay. Anyway, Counselor, last mo na lang ng semana. Oh, last Sunday episode because hindi na kita pwede makaprograma. Yeah. Kaya ginaisip sa Comelec ang ato niya inuras. Oo. So, amo na yung last nga programa but surely after election kung ari pa ning programa naton, Ari, nga wala. di ka kapakot yung contract may renewable na siya ang contract Okay, mo, okay, no? okay, So, kung ara sa gihapon at programa, banding kita every Sunday morning, kay mas naga-increase ang ato niya views. Nagadugay. Correct. Nagadugang kita at least isa kag tunga. Ano ga mo nito? Kaya wala na si Counselor sa ini nga programa sa Dason Domingo, mas mangin masadya na ta. Yes. So, mas ipangamuyo ta ma-sustain ang views. Ma-sustain ang Anyway. views. Bako yung mga kamo. Ang amo niya mga Anyway. advertisement naga-depende sa aton niya. Kada Sunday, Sino pa na yung herbal ang promote sa aton di yung amo na yung views taho. kada Sunday, Arama kami inyo ya. kada Sunday mahanda kita sang namin mga topics, mga kay tungod nga wala ako na lang di isa, may opportunity ko maka-invite sa aton mga pumulo Yeah. na interviewon naton face to face. Na kadi level 1 na tamo haboy na si Mayor sang Executive Order number 10 nga nagapabilin sang syudad sa Bacolod asa sa March 30 nga level 1. Yeah. Do akon sa mga ano pa back to face to face back to normal na kita. So may interview kita sa aton nga mga mangita kita mga interesting topics and also interviewon naton ang mga nagadlagan naton kag mga officials naton sa syudad sa Bacolod. Isa-isahon naton sila tagantay sila gamay nga minuto sa sila nga programa kay para maka-express sila sang ilang mga gusto ipabutsyag, gusto serbisyo, gusto ng mga proyekto para sa syudad sang Bacolod. So, mas nawayan na kita din sa programa, sustain gid Japon ang inyong Sustain pag-monitor gid kay ma-enjoy gid mo dire. Ang isa sa mga enjoyan nyo dire nga gin plaster gid sang action mark sa langga ang trivia gid. No, ang may prizes. So, buong pulo lang para mag-increase bagit i-share niya na next week. Share ka trivia. No, kaya para share ka listeners, ano pa naawat pa man na, no? Oo, take on si dugangan mo yung sponsorship mo. Oo, so 500 pa kang Pasunod na question ay, anong next sa ABC? Anong letter? Basta Okay, monitor na ka mo da, no? Para magsige-sige lang aton niya viso, 18,000, no? Bilog nga nag-gross ang monitor sa aton subong. Mayroon nga great kawayan, mayroon pa taga Sultan ko darato. Oy, dahil lang gida, Ano ba nito? dahil lang gida, klaro nato na pag nagapadayon ng aton nga intake o kung ang bulig ini nga gugma office sa lobby sang Bacolod Government Center every day. Mate ka mo ha, kag ikuha ko na lang yung opportunity nga ihambal sa inyo ang mga requirement. Dapat may ID ka mo, dapat may indigency ka mo, nga inyo, kung kamo nag-process, dapat may ara ka mo sang birth certificate, may ara ka mo sang reseta, may ara ka mo sang medical certificate. Reseta, medical certificate. Amo isa sa pinaka-importante. Mate ka mo ha, kung wala ka mo inugbayad sa pakonsulta niyo sa doktor, ang aton City Health Office, libre nga maghahatag sa inyo sang sila nga mga dokumento. Sakay lang kamo, pliti lang kamo, kadto kamo sa City Health, sa may Burgos, kuha ka mo sang medical certificate, kag kuha ka mo sang reseta, makapangayo na kamubulig sa aton nga Bing office. Every day, sobra 150, 200 ka mga pumuluyo ang aton gina-cater dila adlaw-adlaw. Halin sa masakit nga cancer, maintenance, schizophrenia, tanan-tanan, may nagakaigo ina nga amount. Hindi ina pala reho. Tandaan nyo, amo ni perming kakasala aton mga pumuluyo. Tigaugta sila, kaya nga ako na ang iba nakakuha 7,000, nakakuha 5,000, nakakuha 3,000. Hindi ina pala reho. Hindi mo makumparar ang masakit mga cancer sa masakit mga maintenance o kung arthritis lang. Kung nasipon ka lang dahil gani, hindi mapwede nga pares ka level, sige na parahan to iya nga gintuan sa atay. Correct. For example lang, Nana good mo morning, sa- George Pagunsan, office mate ko sa Pesos. Every day may ala kami every day may mga tao dira nga nagahulat, kag ang isa pagid ka consider naton. Guys, dapat makadto ka mo 7 AM, 8 AM, hindi ka mo makadto alas 12. Kag maugtas ka mo nga nag-cut off na.
Ka-cut off gid na naturally kay kamo magyapon maantos. Kung naara na kamo sa number 180 nga dapat sa una 60 to 70 lang ina subong kalambot ng kami tanan-tanan, all in all 160, 170 normal nga ma-cut off na kami kay nga ang kun ang number mo 180, 150 lang gani. Alas 4 ka na hasta sang hapon ang DSSD nato na ay taho man na. Duta kumo duta yung aton mga empleyado dra. Damo man sa pero hindi ka sustain, grabe yung mga tao. Tumigit short early pa ka mo to Kahit 5 man lang. Early ka mo. Yeah, what external 5 man lang gaano. Limo. So, basta in short, early ka mo, comply ka mo sa inyong requirements. Balo ka lang taon pa nila mo, i-rewind pa nila mo. And non-stop ang aton dira nga buligay Oo, non-stop. Office ni Mayor Bing, amo na nakasimple. Sa Centenaria naman, kapamangkot ka mo 80 years old and above, 80 to 90 years old, paano kami bala mga pangayo isang bulig? Kadto ka mo sa DSSD, dito ka mo pangayo requirement, kadto ka mo to kay tatapon ka muna nila. Hindi damo gambal nga basta may pinilian lang nga pila lang kabilog nga natagaan yung sobra na lapit na 1,000 ka mga centenarian ang laderize ang ginahatagan sang bulig sang syudad sang Bacolod. Na kinahanglan nyo na magkadto kag mga ilan sa requirement kay para makakuha ka mo sa sinabi benepisyo sa what being office ano ka man nga kolor ano ka man nga whatever kadto ka mo da kami masakit ka mo kay handa kami magbulig sa okay Wala So, gid problema, wala gid problema. Okay, so last program naton ini subong ako personally next week ikaw na bahala dire hasta May siguro no kati ang aton yung programa hasta lang man sa in ako pwede kay ginaisip na sa common lake ang aton yung oras dire. Thank you very much. Ari kita dire since 2018 sa ating programa no. It's been 18, 19, 20, 21. Wow, 4 years na ang aton yung program. Duwa yung nabalaan no. And thank 4 years you. na no, gabi, no? 4 years na. Thank you sa mga upod naton. Halin away pa pandemic hasta nag-pandemic hasta subong nag-upod yapon naton mga tagpalamati every Sunday morning. Thank you very much no. And kita dira sa palibot-libot, magalibot mga kami for the campaign and pleasure ko gid yung maka-provide information and updates sa itong mga tagpalamati no. Sa pandemic, isa sa mga gintutukan gid ni Konsehal Ising Salanga ang pag-extend ng information sa itong pamuluyo because nagapati kita nga ang access to information deserves sa kada isa sa aton. Correct. Sa pandemic, halos way kabalo ang tanan sa kakatabo, giting huan gid sang Grupo Progreso ni Mayor Bing, ni Vice Elcid, ako bisakon masarangan, nga magpasa gid sa information sa kada isa kabakulod na yung malabutan gid naton. Kag ikaw gid ang wala nabalaan, isa nila sa wala nila nabalaan, ikaw ang nagasulbar sa mga problema sa nagapulit ding OFW nga hindi ka sakay sa aeroplano. Frontliner kita, no? So, ini siya nga programa nangin instrumento sa pagpalabot sang Kamo ni Ma'am Cindy. information sa ating mga pamuluyo, especially sa tiempos ng pandemic. Madamong salamat sa inyong mga pagupod and kita-kits kita right after election. No, hopefully, may No, Andres Porgal, thank you so much, JM. Programa, no? Inigihapon niyo kumbos nga alagad, Konsehal Israel Ising Salanga. Magsimba, plangga ang inyo pamilya. Ini naman inyo kubos nga lagad, Mark Salanga. Sa Bacolod, Action Radio. #1 para sa heavy